Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippine Standard Time, 1:22. Ang oras ginadulong sa inyo ang Karon nga adlaw siyempre Tito Wilma Martes na. Petsa 6 sa bulan sa Oktubre. For 2020. Kamusta na? Ha? Kamusta sa atong sa mga ginikanan na may mga estudyante? Kamusta na ang atong sa mga kabataan? Modo mabulubudlay Tita Wilma, no? Kakadlaw lang kita sa mga nanay nga nag-react sa kabulan. Wow, Tita Wilma, ano iniman? Dapa mo na bala? Ano ini? Daw sila lang kuno sa gihapon ang nag-eskwela. Paamo ka na. Pero hindi pa ka mo ga-learn ka mo sa gihapon, di ba? Pag-go lang importante di sa atong subong is ang aton mga kabataan makapadayon sa ilaman pagtuon, di ba? Makapadayon ang aton mga anak kadto sa eskwelahan, kadto sa eskwelahan bisan hindi ganito kadto sa eskwelahan, makapadayon ang aton mga kabataan sa ila pag-eskwela bisan ara sa balay. May tsutay nga kabudlayan pero siyempre aton man dapat inatimuhaan na kung ara man lang kita sa balay kinang be more patient, mga ginikanan, tiko na mga ginikanan naton mga nagatrabaho. Siyempre, ang aton anay nga mga ang aton anay dira mga tita or mga titos, mga
manong manang, lola kag lolo. Hello, mga lola kag lolo nga mga upod ni Tito Wilma tagsa kahapon nga aton sini mga helpers sa balay. Mga salaligan naton sa balay, sila makabuligid sa aton. Pero kamusta na? Hinay-hinay lang sa gihapon, di ba? Hinay-hinay lang kita sa gihapon tungod sa pandemic. Padayon. Padayuno naton nga mangin matutom kita sa pagsunod. Mangin matutom kita sa paghimo sa mga nagakadapat naton nga himuon para sa kayuhan naton tanan. Hindi lang sang aton kaugalingon kundi sang aton man bugos nga pamilya. Hindi ba na Tita Wilma? Yes, kado kanami sa mga development sa patag sang update sa COVID-19, especially diri sa siyudad sa Bacolod. Probinsya sa Negros Occidental, siyempre may ara man nga mga lugar, Banwa, Ciudad, nga bote subong sila nagamat-amat pasaka iya sang kaso sa COVID-19. Pero for sure, paagi man sa nagapatuman sa mga health protocols, sa mga restrictions naton, nga mga front and backliners, ang atong sini nga mga LTU, mga palangga naton nga mga tagpalamatin. Bisan kita ordinaryo lamang. Sundo naton ang ila ginapahimo kay na para give sa atong tanan. Hagat nyo, kay kami gani ginahimo man namon tanan para nga may development ang aton sini pagpakig-away sa hindi naton makita nga mga virus. Kay kung magpabaya lang kita nyo naman kung daw anong kabudlay kagkasakit, di ba? Yes, Tita Wilma. Na? Pasalamat kita, deriya sa Decbanuosan Bacolod, still, ari kami sa idalong sa General Community Quarantine, District U, ang probinsya sa Negros Occidental, iban ng mga kabanuangan ng kagkasyudaran sa probinsya, ara sa idalong sang Modified General Community Quarantine. Amo na gani subong nga kinahanglan hindi gid kita ya magsalig. Hindi gid kita ya magsalig. Kinahanglan sige kun gid anay naton ang pagsalong kag ang paghimo sa mga maayo nga mga butang para sa aton kaayuhan, sa aton safety tanan-tanan. Makayuhong kita sa nga naton kahapon inong nahambal ni Tita Way, hindi lang tayo yuhong kundi makangirit na kita, ha? Kay tungod amat-amat na nga nagagamay ang mga infected sudugangan pagkid, no? Ang mga medyo nagapasaway abi amat-amat na kamubala pa himunong para matapos nila. Kay ang update kahapon na sa COVID-19 diri sa Decbanuosan Bacolod natin awan niyo bala kay mga nangin matutom. Just to say ang resulta sang bag-o nga kaso sang COVID-19. Sa kabugusan, diri sa siyudad sang Bacolod, may 4,213 nakita ka mga kaso sa bugos nga Decbanuosan Bacolod. Tungod nagdugang ang Justice, pero abi bala ninyo mga anak, pasalamat kita. Kay sa 4,213, pila tuman kadamo ang naka-recover. Kahapon na lang may 27 nga bago nga recovery. 27 kahapon ang recoveries. Buti nga nun ang nag-ayo, no, sa COVID-19. So 4,213 ka mga kaso, 2,982 na ang nag-alalayo. Ay masubo-subo lang din. Kaya tinaduga nga naman isa kakabuhi nga nadula kahapon sa update naton sa News Center, syempre, Tita Wilma, no? Masubo, may isa kakabuhi nga nadula. So, ang kabugusan sa mga nagtaliwan tungod sa coronavirus, 90 na dali sa siyudad sa Bacolod. Okay? Kaya sa probinsya naman sa Negros Occidental, ang nagduga nga bago nga kaso kahapon, 66 ang bago nga infected sa COVID-19. So, ang kabugusan naman sa probinsya sa Negros Occidental is 3,336 na sa mga kaso. Okay? Yes, Tita Wilma. Kaya ang bugos naman nga Pilipinas, sila na Tita We, 324,762 o kung 324,762. Ang naka-recover
sa 324,762, 273,123. Sobra-sobra 50%. Pasalamat kita. Pero sakit gyapon, Tito Vilma, no? Imagine ka lang sa kahalitan nga dulot ni coronavirus o ni COVID-19. 5,000 diri sa Pilipinas, lapit na mag-6,000, no? 5,840 na ang kabuhi nga nadula sa mga Pilipino. Amo na, bugos na nga Pilipinas, suway nga padayulo naton ang paghalong-halong. Kag sa bugos naman nga kalibutan, hindi naman niya lahog-lahog, hindi niya lahog-lahog ang minilyon kabuhi nga apektado o kung natapikan sining coronavirus. Sa bilog nga kalibutan, may 35,698,654 ang infected sa COVID-19. Sa sina nga kadamuon, ang kabuhi nga nagkaladula, 1,000,000 na, no? 1,45,953 kakabuhi sa bilog ng kalibutan ang nadula tungod sa COVID-19. Ang naka-recover is 26,867,141. Kunlang taon pa ang numero sa infected sa recovery. Damo man ang naka-recover. Pero magsiling kita nga mas damo man ang kabuhi nga nagkaladula. Mas masakit ina sa pamilya nga nadulaan sa ilang mga palangga sa kabuhi. Di ba na? So, gani kita padayon man nga maghahalong-halong. So, although nga pwede na makagwa kan makalagaw-lagaw sa tiyak nga dalan, pero ang aton pagtakod sang face mask, hindi ginaton pagkalipatan. Pagsulod liwat, panghugas dayon sang kamot, panghugas dayon sang kamot kan mga alkohol, hindi lang nga kamot kung pwede palang akto sa imo kung panghugas para sigurado. Hindi ba mga anak? Yes, o Tito We. Kag sa nahambal pag ginaton bala na kung magwa ka mo na sakay ka mo sa mga di pasahe nga selekyan, damo naman di pasahe, subo nga nagabiyahe, di ba? Halin sa tricycle, ano pag Tito Wilma, jeep, di pasahe nga jeep, taxi, ara na. So, kinahanglan ang face shield ninyo. Okay? Yes, Tito We. Mga palangga, mga matutong, mga masinulundon, ha? Himuan ninyo para mo makagwa man kita, hindi ba himuon sa gidna kag wala imposible para nga pag-abot sa bulan sang Disyembre magkaamat-amat man kita hulag kag makayuhong-yuhong kag makakadto kita sa iba naton nga mga himata, sa iba naton nga mga pamilya, sa iban nga barangay, sa iban nga banwa tungod nagtahaw ang paglapta ni COVID-19. Hindi, amo lang ginaiya or ni coronavirus. Amo lang ginahimuon kaya mga anak, na? Para nga mabatsyagan, tabisan pa ano ang Espiritu San Pascua sa mabot na Disyembre. Wala man kita nagahandom, nagahandom kita nga manumbalik kita ang normal, pero hindi na natin mapabalik ang normal. May mga pagbago na siya. Pero amo nang dapat man natin handaan. Yes, Tito Wilma. Sila man nato na ka mga updates, sa dalagan sa aton panahon, kay nagagulugalom na naman ang aton kalangitan. So, ang aton update from Pag-asa sa ila sini weather forecast, naging pagwa kay na alas 11. So, makita naton, mas nagbasfog ang bagyo nga ginamonitor sang Pag-asa nga ara iya sagwa sang aton sa nipungtod Pilipinas. Ang bagyo nga ina, may international name nga Chanhom. May international name siya nga Chanhom. Kag ina, katapusan man nga nasiplatan sa kalayuon nga 1,735 kilometers east-northeast o kon 1,725 kilometro sidlangan, amina na sidlangan
sang extreme northern Luzon, sa pinakapunta nga bahin sang Luzon. Okay. Ang kun sang amo iya nga bagyo nga si Chanhom, ang puwersa sang hangin nga nagalambot sa 85 kilometro por hora. Kag may pagmadlos nga nagalabot sa 105 kilometro por hora man. Ang hulag sang bagyo nga ini, may kadasigon nga 15 kilometro por hora sa direksyon nga Aminhan nakatundan. Kag sinuman sa pag-asa, buwas nga adlaw Miyerkules, may posibilidad magasulod sa northeastern o kon sa Aminhan na sidlangan nga boundary sa guwa sa nga aton pungsod sa amuman nga oras. So buwas sa aga ginapaabot magagwa pa na ginapaabot nga magagwa pa ang bagyo kag mangin severe tropical storm. Sa Webes, posible pa ini nga mangin isa ka typhoon, magalabot pa siya sa typhoon category, but hopefully hindi lang kita maapektuhan sang tumay. Pero sa deriya sa aton, sa Region 6, dala na kita dira, syempre, Western Visayas, sa karon nga adlaw, ti kay nakaagahon ang low pressure area sa nahambal na naton, no? Dito man sa Infante Quezon na Sitlatan. Ang Visayas, Calayan Group of Islands, kag Occidental Mindoro, mangin magulugalom ang kalangitan, tugtog magalumon, may mga lap-talap pa man nga pagtupa sang ulan, kag pagpanuguob, inatungod kay hangin nga habagat. Ha? Yes, kag tungod man sa low pressure area nga ina. Wow, ho, Tita Wilma. Ha? Kag kasarangan, tugtog mabaskog man, nga dapya sang hangin, halin sa nabagat na nakasundan ang babatsyagan o yes, nabatsyagan na nasubong sang Palawan, kalakip man sa Kalayaan Group of Islands, nga may maghanay tugtog kasarangan man nga pagdapya sang mga balod sa mga baybayon. Ang temperatura naman nga atong sinibabatsyagan diri sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, kahit siyempre halin kay na sang kagahon, tubtob sining tiniun, siyempre Tita Wilma, from 24 degrees, di ba? 24 degrees Celsius to 31 degrees Celsius. Subong ang temperatura nato niya is 31 degrees Celsius din. Si haring adlaw naman ang pakita kay ina Tita We, alas 5:46 ang aga, kag karon sa hapon, magatunod naman siya temprano pa. Alas 5:42, tunod na si haring adlaw. So, ano pa masako na yung tanan, magsiling alas 4:30, alas sala-sala na ang tanan, kay dugay-dugay si Rome na, kay temprano pa si haring adlaw, magatunod. So, temprano pa magadulom ang kalibutan. Mas malawig, subong niya ang gabi, palang taon na ito, mas malawig ang dulom sang sa kasanag. Kasi, syempre, ari na kita sa maulanon nga panahon. Okay, dugang nato nga update ito, Wilma. Pati naman sa pagbukas ng klase, high challenge isang pandemic mo sa challenge sa pandemic, pero successful man sa DepEd ang pagbukas ng klase. Amo nang hambal ni Secretary Leonor Briones, mga nga sa ni Department of Education Secretary. Kasi sa iya nga ang pagbukas ng full year 2020 to 2021 sa bugos nga pungsod kahapon ang nagpakita sang kadalagan batok sa hangkat nga dala sang sining makahalalit nga pandemic ang COVID-19. Siling niya gamit siya, let the classes begin. Amo nang gindeclare ni Briones kahapon sa iyagin pangunahan ang formal man nga pag-umpisa sang klase sa mga public schools. Kag iya man din siguro nga hindi pagpasugtan sang DepEd nga gubon or mahalitan sang pandemic ang edukasyon kag palabuton sang aton mga kabataan. Diba? Yes, kag pasalamatan man gani ni Briones sa iya ang tanan nga mga tao nga nagbulig para mahatagan katumanan ang papatuman sang blended learning. Yes, parte ang aton mga teachers niya mo, particular na mga teachers na matutom, mapisan, maupod, naging tapos gid
sa husto nga panahon ang mga module kagin paghatag man sa itong sa mga estudyante. Kag siyempre ginpasalamatan man ni Briones ang presidente sa pungsod, si Presidente Rodrigo Duterte sa iya sini full support sa programa ng cluster sa DepEd para madusugid ang pagbukas ng klase. Kag ang mga aton man mga lawmakers Senado kag Kamara kag sa nakambal naman Tito Wilma, di ba? Nahibaluan 24.7 million students sa private kag public schools ang nagbalik eskwela sa karon nga tuig. O kung masiling naton 89% lamang sa enrollment last school year 2019 to 2020. Oo, yan. Ay, sige, mga kabataan, mga nanay, mga tita kag tito kag lola kag lolo, more patience para sa kabalugi ko sa pag-ugtas kay makita ko ang mga reaksyon nila. Gaugtas na nga daan sa internet connection, gaugtas pa sa mga estudyante nga tuludluan kay hindi ani magklase kay gusto nila iari sa piyakonan. Okay, tawe. Ari na ho from Food and Drug Administration gali tawe. Nagpagwa sila kahapon sa nga paandam against nila sa pagbakal kag paggamit sa isa ka klase sa mosquito repellent nga sa mga market. Hindi kasi tuod subong tigululan ano naman ba lang dapat halungan naton ang mga masakit nga madulot sa maulanon nga panahon. Ang dengue, especially ang dengue, di ba? So, isa ina sa concerns ng Food and Drug Administration. So, sa FDA advisory, gintumod dira sa FDA ang pure basic mosquito repellent deep-free citronella na wala sa valid certificate of product registration o CPR na nagapakita sa paglapas sa Republic Act number 9711 sang Food and Drug Administration Act of 2009. So, tandaan nyo na pure basic mosquito repellent deep-free citronella. Amo nang ginatumod nila. Kung amo iya nga produkto, kalakip sa unauthorized household open urban pesticide product, both pilingon, wala na iya mag-agi sa registration process ng FDA. Kag hindi magarantiyahan sang ahensya ang effectiveness ni ang kalidad kag ang kaluwasan sa paggamit sang amo iya nga mosquito repellent. Ang mga potential hazards naman may posibilidad nga magahalin sa harmful, toxic, and banned active ingredients nga may posibilidad makahatag sang peligro sa ikayong lawas sang tawo kag mga sapat. So, anuman nga adulterated substandard nga household kag urban pesticide nga produkto pwede na makaresulta sang let's say, skin irritation or pagpalangatol na anaphylactic shock, respiratory disorders, endocrine complications, brain damage, kag organ failure. Kay ti mahaklo naton, no? Mahaklo naton nga inagali kilo. Kay ti hindi kita sigurado sa safety niya, no? Amo na ang isa sa mga paandamsan FDA. Okay. Mga drivers, ari naman Tita Wilma, Hi, kaya ang ara naman na ginatunan naman ko mo, na ginatunan naman sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o kung IATF ang pagdugang sang kadamuon nga nagasakay sa mga public transport sang tugtog 70% para mabuhinan ang kabudlayan sa pagbiyahe sang mga trabahante nga nagabalik na sa ila sini mga obra. Abaw. So ginapamenta na nila ang hambal ni Jolie. Sakto tito ni Jolie Secretary Sylvester Bello III. Siling niya ang hambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga gin question ina sang Jolie
paagi kay Silvestre Bello III, nga nagahulat na lang sila sang sabat from IATF. Sige na sargin man na iya sa IATF, kay kabaluman sila, nga ang pamaagi lang gid para nga magkatulot ibawak sa kabudlayan sa kapinauton amo ang pagbukas sang ekonomiya nga pwede man mahimo paagi sa paghalong sang tagtagtag sa kabuhi para nga makatrabaho. Amo na yung ginpabutyag ni Roque sa isa ka news conference. Kabalo ka mo nga bala mo nagpaburakay si Roque. Kita niyo to? Ba, nagpaburakay. Kasi nagpa-news conference man to siya. Siling ni Roque niya sa pagtanaw ko, it's a matter of time before naton mabalik ang 70% nga ina nga transportation. Pero sa isa naman ka resolution, nga ginaprubahan sa October 2, ginsuportahan sa IATF ang pagbukas ng operasyon sa madamo ng mga public transportation. Pero amo na ang hambal iya sa ahensya naman. Pero ina iya sunod sa ahensya, kag nagasiling in such manner that it's sufficient and safe to the public following health experts guidance on minimum health standards. Basta maghalong na wala kita da iya problema. Di ba na? So, kilala man ina sa mga enforced man nga aton naging share sa inyo. Ano ayhan, no? Kung let's say, subong 50% mo, no? Kung mag 70% siguro, imbis ang distansya sa buhin-buhinan no? Ang distansya sa isa ka pasahero sa isa ka pasahero para nga magamay-gamay at mag-iguan sa sandugang pagiging pasahero. Mapasalamat ginayang aton mga drivers in case man. Actually, ang paghalong ara ng pasahero man mismo mo, no? Sabay pa. Sabay pa. Okay? Alauna, 40 siya, Tina Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, ato na naida matahong nilalentunan from Anne-Marie. Nicest one would be with you, and you'd be here with me. Don't you ever get lonely? Lord, I'm no good when you're away, but what do you expect from a girl who loves you like I love you? Won't you ever just get tired? Come on home to me. Don't you ever get lonely? You're a part of Okay, si Anne-Marie, you're a part of me. Yes, madahuman niya ang bahay nun. Mga sinang-unaman nga mga ambahay nun. Ang songwriter sa mga ambahay nun is Kim Carnes. Si Kim Carnes. Anyway, thank you so much man sa itong sa mga palangga ang mga tagpanamati. Actually, what sa mga nagapod ka ito, paagi sa ila sini nga mga gadgets dira, kung may mga wifi ka mo, no? Kapre kita, nag-updenize sa FB Live, paagi sa Facebook page, sa Action Radio Bacolod. Di ba, Tita We? Basta may data lang, pwede nyo din ma-search sa Action Radio Bacolod, kag pwede kita dira maka-updenize tub-tub na alas 3. Kag sa ila naman mga radyo, sa ila mga radyo, kamusta man ka mo dira, no? Ara kita yung nag-updenize sa 684 kHz, diba? Kag yes, syempre naman atong sa website, www.actionradiobacolod.com.ph. Kag ara pagid sa YouTube, no? Pwede pagid kita ka-updenize sa YouTube. Search nyo lang ang Action Radio Bacolod. Okay? So, relax lang ka mo dira, anay. Pagbalik ni Tita Wilma, magabasa kita sa atong sulat. Pagkatapos man sa sila ka mga importante na mga commercial.
madamos ang nagpalain-lain ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Action! Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalain-lain ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action! Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalain-lain ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Gamyo ang maka-aksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time. Yes, magabasa na si Tito Wilma sang sila sa siningas ko. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ay Okay, ang atong sini letter sender sa karon nga hapon. Ang atong letter sender sa karon nga hapon is sa 25 years old nga babae. Ha? Sa ka-empleyada. Napatawag siya sa ngalan Shopee. So Shopee. Kag ang mensahe ni Shopee sa ito nagasiling, Dear Tita Wilma, good afternoon sa imo, kag sa tanan nga mga listeners sang program This is My Life sang Action Radio Bacolod. Tita Wilma, tawgon mo lang ako kay Shopee. 25 years old na ako. Isa ka-empleyada sa gobyerno. Tuling nila matahom ako. Gani, damo ang nagapangalian. Pero, pamatyag ko bala sa ila, daw mga mahingaliton lang. Kagusto lang nila na maisahan ako. Kag makuha ang akon pagkababay. Daw ano abi, Tita Wilma? Kay makita kag matalupangdan ko gid permi. Kaya kung magtulok gani sa akon, daw may mali siya. Magtulok ang lalaki sa akon, mabatsagan ko gid nga daw ginamali siya kan ako. One time gani, kang wala pa ang pandemic, naka-attend ako sa isa ka party, sang isa ko ka close friend. Nagsaot kami, Tita Wilma. Kag may nagsabay man sa akon. Na feeling ko daw tani halukhan gid niya ako. Gani natamba ko siya kag gintalikdan ko siya sa dance floor. Kuya man ko, Tita Wilma. Kay that time, debut sang sisters ang akon close friend. Ang hambal niya sa akon, ano abi kay tama ako ka moderno. Kung magsuksok sang bayo. Kag bisan maghulag kag mag-joke-joke. Katuod lang, Tita Wilma. Hasta sa edad ko nga ini, hadlok ko mag-boyfriend
tungod feeling ko tanan nga nagapangaluyag sa akon medyo basto kung magbiga. Basti balata, pamatsaga nila sa akon, cheap ako. But in reality, moderno ako, tita. Pero, ginaproteksyonan ko din ang akong kaugalingon bilang babae. Especially ang akong virginity. Galing, I cannot change myself I cannot change myself for anyone. Inaiyak ang akong prinsipyo. I cannot change myself or anyone. Or anyone. Amo ina ang akong prinsipyo. Gusto ko man nga makanobyo, Tita Wilma. Pero padlok din ko yan. Ano mayo ko nahimuon? Basta may masuggest ka, tita, sa akon. Hasta diri lang, Shopee. Ay, mga anak ko. Okay. Shopee. Ay, unique tangay mo eh. So, may madumduman man to. Kaya mo, Shopee, mayong hapon. Salamat man sa pag-share mo sa imo dari isaman kapasina kang imo kabuhi. Kabuhi mo sa pagkadalaga. Pero, mabatsyagan ko. Not necessarily, mabatsyagan ko or maintindihan ko sa kaundan sa imo sini nga mensahe kay Tita We. Imo, gina-generalize mong tanan ng mga lalaki. Ano may experience ka na nga? Din bastos ka or din gutayan ka na lang ma-disgrasya, something na amo sila nga. Hindi ka mag-amo sila kung wala ka sang inagihan mo, no? Daw amo na ba ng pagangog ko. Pero, hindi man tani tanan. Palariyuon mo. Teka, nawabala, bisan kaugalingon nato ng mga tudlo sa kamot, hindi palareho. Bisan magsiling ka pa, ulo ang gid, ang mga kinaiya nila, ang kinaiya naton, may diferensya kita sa tag-sa-tagsa. Kaya si Tita We, nagapati ako, hindi mo ya dapat husgahan. Hindi mo ya dapat ang husgahan, hindi mo ya dapat husgahan ang bisan sino nga ibasti mo lang sa makita sa sino mga mata. Do pareho lang na bala nga don't judge the book is comfort or something amo na, di ba? Kami alam kita nga pagkikita sa mata ko na yung impression mo muna na yung imo nga amo na yung imo patihan mo kay first impression to no is lasting di daw. When depende nami gid ko hibaluon mong kaundan sang tanan antes mo i-judge ang isa ka tao, na? Pero mismo ang imo close friend naghambal na abi mamayo ka. The way mo nila, imo mga ways, abi, imo nga mamayo ka, imo mga hulag. Balang mo may mga lalaki nga makita nila nga amo ka na manghulag, daw ila man yung impression, nga daw feeling nila daw easy to get man ka, amo man ang ilang approach sa imo. Gani girl, in the Shopee, kung gusto mo nga maangkon mo man ang taas nga pagrespeto sa mga kalalakian sa imo. Hulag ka sang gusto, di ba? Hulag ka sang gusto, pamayo ka man sa Vicente. Siguro, sorry lang ha, kung maigo man dito sa ihambal ko, abi, siguro kung magsiling nga, uso ang short, higid man, no? Kag kung subo nga nag-auso ng high waist nga pantalon, nga halhal, pagkatapos nagagwa ang pusod, okay na lang na sunod ka sa moderno, pero dapat kabalo ka man bala mag-handle, girl. O pagkatapos siguro guway mo pusod, gagwa pa imo likod, ang imo pa nga abaga kag syempre kabalo na sila mawari man bay kung guwapa daw type ko gini galing ba something na mo na balaw na. So suggestion lang since pangayo ko sa suggestion ni Tita Wilma na para nga respetuhon ka man kayuhon mo man ang imo ang pamayo mo, ibutang mo sa lugar. Yan.
ibutang mo sa lugar ang amo sila nga klase sang pamisti, kung mga upod mo, amo na bala, pero kung ara ka sa mga party-party, kung ano man ang scene nila, sunod ka, hindi ka magpasobra, parang imbis nga mulayon kanila or dayawon kanila, amo na lang na sili mo prinsipyo mo, hindi mo pagbaguhan ang kaugalingon mo para sa sinuman. Pues, kung mga amo na kung amo, prinsipyo mo na nangadaan, hindi na guro kinaglan ng mga ayo. Kaman suggestion ni Tawi, hindi kasi sila mo di bala. Galing Tawi, I cannot change myself on anyone. Okay? Hindi mo yan. Pero dahil tandaan mo, habal ni Tawi, once gani nga ma-in love ka, true love, mag-igo sa imo, hindi ka magsilingaw wala sila makapabago sila sa imo. Babag-ugin na iyang kaugalingon mo sa ngalan ng pagkita. Kag magsiling abing boyfriend mo, hindi ko na that type ang pamayo mo nga amo na. Bisan budlay pa na sa imo, tungod sang love na nabatsagan mo, mahimo mo. Tungkol. Pero galing kay gapangayo ka man sa sosyon ni Tita Wilma, nag-suggest man ako, since gambal ka na nga di prinsipyo mo, hindi mo yung pagbago ng kaugalingon mo para sa sinuman, wala pulos, di ba? Pero makambal ko lang sa imo, gidmanday, no? Shasti, wala gidman sa makapabago yan sa kaugalingon mo, kundi ikaw mismo. Bisan si mama kag si papa mo pa, bisan sino pa dira sa inyo nga mga palangga kag close mo, kung ano man ilang hamba, wala sa may makapabago sa imo. Kung hindi mismo ikaw sa kaugalingon mo maghimo sina. Kay si Ara na nga panindugan mo na mo, di ba? Pero nagapatig niya si Tawe nga may maabot gid sa kabuhi mga lalaki. May ara diyan. Kagsabay kung mag-abot gid man na si Mr. Right sa imo, maintindihan niya ikaw sa imo panindugan. Kagpalanggaon niya ikaw, katibugmaon niya ikaw, on what you are. Pero dula inang imo pagtanaw sa mga lalaki nga daw halos palareho lang, nga di magtulog sa imo, mga malisyoso, magtulog sa imo, nabastusan ikaw. Di na nabasti mo ng sila makitaan mo sa nasiling na naton, Pagbuha ba na, suggestion lang, aranan, sabi balik naman sa suggestion, kasi gani, hindi kasi na ngayon, suggestion naton. Pero gamay lang nga pagbago ba lang, sa imo lang, bisan sa imo na lang pumayo, kaya nakita mong changes man, silawan mo lang, kung daw hindi namin mo, alam yan gusto mo, pero kung namin epekto, go, di ba? Kaya kung mag-abot ganing panahon nga ina, ara pag gidoon, hambal ko itong nga ina, kung mag-abot sa Mr. Right sa imo, kabay pa nga maintindihan ka niya, kung mag-abot din man ang panahon nga ina, let's say, hasta na nga magpangabuhi ka mo, hindi na pwede sa gihap. Kung magpangabuhi na ka mo, may mga pagbago ginaya, may magabago ginaya sa imo. Tandaan mo lang na. Batasan mo, himuon mo gina, alang-alang sa nobyo mo or sa mapamana mo, inatungod sa gugma. Kag para sa imo kabataan. Wala yaday sang bagay nga wala nagabago sa kalibutan. Everything changes in this world except the word change itself. Di ba? Kabago kasi bayo mo gani, napumbi, batasan gani sa tao, bisan ano kabuot, kung kaisa, namo na, tungod nga, kadamo sa mga factors. Damo sa mga factors nga nagapabago sa kung ano man sa atin. Di ba? Magpangabuhi ka sa uli, makita mo, ay, wala ko mangin. May siling iba, makasiling na sa iba nga, masiling siya nga, ay sarangan ko ako, kagaya lang ko bala olobrahon tanan, babayin nyo lang ko bala, nasarangan ko na, ay my dear, no man is an island. Sa aspect ng trabaho or sa imo ginapatihan, makaya mo. Pero in some instances, wala mo ginapaabot, kinakanglan mo ang iniisip ka pareho. Wala sa aton, dali sa kalibutan nga masarangan naton ang tanan nga bagay. Kundi kinahanglan naton ang tagpo. Diba? Gani, kung mahimo siya kung ako ginapangayuan mo gid sa instruction, sa last line mo, tawa ng mga, ako anong masuggest mo sa, isa lang bitaw bago ha, ang prinsipyo mo, kay makita mo pag-abot ng panahon.
Okay, then Shatsi, oping si Tawi nga may ara gid pagbago nga maabot sa iyo. Ari ang bahay noon nga ito nang ginadulot para sa inyo. Alam kong hindi mo pansin, narito lang ako, naghihintay na mahalin, umaasa kahit di man ngayon, mapapansin mo rin, mapapansin mo rin. Alam ko di mo makita, narito lang ako, hinihintay lagi kita, umaasa kahit di man ngayon, hahanapin mo rin, hahanapin din, pagdating ng panahon, baka ikaw rin na ako. Okay, pagdating ng panahon, na Inday Shakti, maabot gid ang tion, di ba? Pagdating ng panahon, kabay nga may magabago sa imo prinsipyo kay sa imo mismo kaugalingon, ha? Amo lang na iyang mahabal ni Tita Wilma sa imo. Kay makita mo gid kag ma-appreciate mo gid ang katakom indi lang yan sa kaugalingon mo nga suno sa imo, damo na gasiling matakom ikaw. Pero kinahanglan pamatud-an mo ang katakom niya ina. Okay? And then Shakti, salamat sa liwat. Kag siyempre man sa itong diraan ay mga kauturan, sa itong sini mga kauturan, sa mga conscious sa ila sini, sa mga kababaihan, especially Tita Wilma, na? Sa mga conscious ang ila sini beauty, kay sa ila sini skin, siyempre ang atong Tita Wilma, pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercial. Sa mga palangga ka mga listeners nga upoy nito niya sa you. Inday Giselle Franco, si Miss Giselle Franco is watching. Thank you good and good afternoon. Erwin, good PM, Tita Wilma pamati ko din sa Handumanan. So sa tanan nga mga taga Handumanan, mayong hapon lang sa inyo dara. Kag Young, good PM Tita. Inday Gino Sister, good afternoon Tita Well. Love you and keep safe always. Good afternoon lang data. Kay Inday Chin, o yan na,
Yes, ta, no man is an island. Correct kagid siya, day. Amo ginaiya nga ato niya mahambal dara. Kay tituod gin man tawe mo no, di ba? Aha, wala naman sila. And Rowan, good afternoon. Mayong hapon action week. Kag ara naman nga itong sa ni mga traders nga nagasulod sa itong sa ni chat room. Maria Luz Grialdo Macuna, thank you gid. Hi to I love. Okay. Kay Alex Fuentes, good afternoon. So this is my life. Kay Action, Tita Wilma. Happy Tuesday sa imo, tita. God bless and be safe. Thank you, kid. I'm listening. Yes. Salamat, kid Alex Fuentes. And I'm watching. Paamo na yun. Mga matutumbala ng mga anak. Okay. Mayong hapon man kay Miss Heaven. Mayong hapon, Miss We. Thank you man sa kay Bia Jonathan, yes, Tito Wilma, Virginia, San Antonio, Alpinda. Good PM Wilma watching Jump on the Celine Home. Sakto gina, Tita We. Maghalong gid kita. Stay safe, Tita We, and may God bless us all. Yes, kamo man. Apple lang, mayong hapon. Tita Wilma, good afternoon lang and God bless. Kay una dula siya. Kay Inday Monte Castro to siya. Kay nagahina, yung akon nga. Nagabisyo pa, wala labot. Jose Mary Pabalate, may banting. Tita Wilma daw kapigaw sa signal, daw kabungol sa tingog mo mabatian ko on air. Pero may kami di ka pamati. O sa signal, siguro ni Tawe, pasensya gid. Melchorita Ferrer, good afternoon. Mayong hapon lang dira kay Miss Jane Candido, Miss Jane Candido Hildore, kag kay Nanay Perk Candido, mayong hapon man. Okay, kag pasensya kid, ano ta na abi, lovely Al Repentured. Hi, Tita Wilma, mayong hapon sa imo. Mga taga-barangay 10, pagido, mayong hapon. Tita Wilma, ka-live kami sa FB Live, si Nana Victoria, mga Porsuelo family sa Barangay 10. Kag mayong hapon, family Tanati, Mother 69. Mapaamo ka na mala. Inday Ginisugon, kag kay Inday Rose Guevara. Good afternoon. Mayong hapon lang gid. Lovely. Lovely Al Amri Pentior. Mayong hapon lang. Kag thank you, kid. Salve Getilugo, yes. Araman sinday Salve, good afternoon sa imo inday Salve, kay Gina Rival Pilayo. Hi to mayong hapon, monitor lang kami diri sa may Piazza or Peacher Restaurant, TY to oh, salamat gid. Salamat gid. Kag thank you, kid. Okay? Kag dali lang gid. Sa Valladolid, yes, inday Chin, nabasa ko ng imo sa na message. Thank you, kid. Napangita ko kay Inday Monte Castro bala. But anyway, Inday, kay pangitaon ko lang ng imo message karon. No? Kay nadula. Gabisyo-bisyo bingaton diri nga no galudlog si tawe mo no para mabulubod lang ka medyo bungol. Medyo bungol ba na. Anyway, balikan na lang karon ng aton sa mga greetings. Thank you, kid.
Ari naman information ang akong ma-share sa inyo. Nahanungod ini sa tatlo katawo, na? Dahil tatlo ini sila katawo nga nakabaton sa 2020 Nobel Prize sa patag sa medisina. Tatlo ini silang nakadiscover sang ginhalinan o kung ang cause bala sang liver cancer, no? Ang cause ng liver cancer o kung naman ang natawag ang hepatic, no? Nagdaog na ining duha ka American kag isa ka Briton sa 2020 Nobel Prize for Physiology or Medicine para sa masiling naton makadalayaw nga kontribusyon or ilan na himo sa pag-discover sa ginatawag hepatitis C virus nga among ginhalinan sang sakit nga cirrhosis kag liver cancer. Okay? When we say cirrhosis of the liver, amo na siya kag hasta sa ulihi mangin kansero siya, di ba? Area. So, sa Nobel Assembly, no, sa Karolinska Institute sa Sweden, napili nila nga hatagan sang among award ining tatlo, no, sanday Harvey Alter, si Charles Rice, kag ang Briton nga si Michael Houghton, no? Bangod sa ila pag-discover sining tatlo ka mga scientists nga awayon ang masakit o kung balatian nga hepatitis C. Ang taron mo na, no? Ang pahayag sang award-giving body, kadungan sang paghatag sang prize nga 10 million Swedish crowns o kung 1.1 million US dollars sa tatlo ka mga scientists nga ini, no? Mga health experts nga ini. Sila nila, prior to their work, ang sila mga trabaho, ang o na tungod sa ila sila trabaho, no? Na-discoveryhan nila, no? Ang hepatitis A and B viruses have been critical steps forward. So, ang discovery sa hepatitis C virus, nagapakita nga among ginhalinan sang mga nabilin nga mga kaso nga mga kabig chronic hepatitis, na? Kag, yes, suno sa ila, it made possible blood tests and new medicines that have saved millions of lives. Amo nang ginapahayag sang Nobel Assembly nga amo naghatag sang award sa tatlo nga ini. Nan. Kag ining tatlo ka mga medical experts nga ini, tatlo ka mga scientists nga ini. Ginhatag ang Nobel Prize for Medicine sa ila tungod sa ila makadalayaw nga kontribusyon sa pagtapna sang blood-borne hepatitis nga isa sa nagapanguna nga problema sa ikaayong lawas sa bilog nga kalibutan. Nga inaamo ang nangin rason sang cirrhosis kag liver cancer. Na? Pero ang hepatitis C, ang isa ini ka-infection or isa ka-infection nga amo ang nagapanguna nga naga-apekto sa atay. Di sama sami, wala iya mga sintomas ang hepatitis C, pero ang madugay, kag pabalik-balik nga infection, amo ang posible makasamad o kung makapilas bala sa atay, nga nagaresulta sa cirrhosis kag cancer sa atay. Nga kung maglala pagidina, magaresulta sang kamatayon tungod sa pagdugo or bleeding, no? Tungod sa pag-bleeding sang atay. Apwerting ila sila contribution, kadako sang ila na himo. So, sila ang ginpasidunggan, kag ginatagan sang 2020 Nobel Prize for Physiology o Medicine. Makadalayang nila sinahimo para sa pagdiskubre sa hepatitis C virus. Nga ina gali ang hepatitis C virus nga ina. Amo ina ang ginhalinan
sang pag-angkon sang isang kapersona or sang isa katao sang serious kag liver cancer. Okay? Gamay nga informasyon na makahatag man sa itong dugang nga ideya kunya. Okay? So, salamat kids. Alas 2:27 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na nanay, Dr. Alfred Buerman. Hours in German. Jerks at recommended.
kabudlay-budlay tungkol sa atong sinasitwasyon, subong epekto sa pandemic ni nga COVID-19. Afternoon, dito will monitor lang kami gihapon dali. Okay, thank you, Gid. Kay Girom, kay haruming Dinoy, dala kayong hapon man kay sa bugas nga pamilya. Mabasa na si Tito Wilma sa atong sinitag sa house show. Karon nga adlaw Martes, October 6, 2020. Okay. Sa mga celebrator, tagli Tito We, sa mga nag-celebrate sa ilang birthday today, happy birthday. Kaya sa mga mag-asawa man nga nag-celebrate sa ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Okay, Libra, Tita Wilma, ang unang zodiac sign. Ang mga Libra, amo ini sila mga natao, Setyembre 24, tugtog Oktobre 23. Libra, hibaluon mo ang kamatuoran sa imo kaugalingon, mismo na pamaagi sa pagdiskubre sa kamatuoran. Isa pa, tinguhaon mo man na maging blessing ikaw sa imo isig ka pareho karon nga adlaw. Kag kung mahimo mo ina, kag makabu ina, maging happy ikaw. Kapag kaon naman, Libra, baw disiplina, haman kaugalingon mo, hambal sa imo, horoscope. Mga maswati mo nga mga numero 27, 12, 21, 32, kag 43.
cherry red. Sorry, nagkaroon na cherry. Cherry red is your lucky color. Okay, dumduman ko lang si Miss Cherry. Alimbo mo. Na, may hapon lang na Miss Cherry. Scorpio. Sa mga Scorpio, mga natao, sobre 24 ito, Nobyembre 22, nagagamo ang friends sa ni Scorpio karon nga adlaw tungod sa iya gina-experience. Nga, ano gina-experience mo karon nga adlaw? Uy, ang imo napili, amo na makahatag sa imo kalipay sa balaysagon mo, kag ina ang matudtuod para sa imo. Mas what mo nga mga numero? 33-54, 12-31, 24, kag 25. Bamboo green is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na tao Nobyembre 23 to Disyembre 21, tunan mo, sunod sa imong horoscope ang mga sikreto sa pagnegosyo, kag umpisahan mo ang pagbaton sa sobra-sobra nga blessing sa imong kabuhi. I thank God. Okay? Kag kinahanglan mangin maalwan ikaw. Maswerte mo nga mga numero 10, 22, 53, 35, 15, kag 41. Turquoise blue is your lucky color. Okay, Capricorn. Ang mga Capricorn naman, mga nagtao, Disyembre 22, Pagtuminero, Justin 9, pakigbagayan mo ang mga tao nga budlay, pakigbagayan. Capricorn, ang mga hambal sa horoscope pa, tungod sa ulihi, sila ang mangin rason para nga mas mangin mabakod ikaw. Maswerte mo nga mga numero 22, 12, 31, 43, 55, kag 10. Sapphire blue is your lucky color. Yes, mga Aquarius, na tao Enero 20 to Febrero 18, bisan nga nagapakuno-kuno ikaw, nga mabuot, pwede kagihapon nga mangin tupiko sa iban, ha? Hindi paguyanging oras mo, okay lang na sama suwati mo nga mga numero 50, 25, 18, 33, 41, kag 35. Your lucky color is cyan blue. Mga Pisces naman yung mga Pisces na tao, Pebrero, Justin 9, to Marso 20, ay makig-eyeball ka sa isang mga kachata, wow, face-to-face, may, may love at first sight. O tunaan mo man ang pagpangamuyo para nga magiyahan ka sa imo mga desisyon. Halong ka lang, Pisces. Ina para sa mga singles lang yung mga Pisces, ang mga married, never mind. Kinanglan lang kamo da iya, be loving, o kuno, kinanglan pinalanggaon kamo sa inyo, mga mahal sa kabuti. Mga swerte ninyo ng mga numero Pisces, 50, 51, 21, 38, kag 43. Red is your lucky color. Relax lang, si Tito Wilma magabalik pagkatapos ng aton commercial break. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka
mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Philippine Standard Time, alas 2:49. Para sa complete management sa imo liver,
Ari ang DTX 500 capsule. O galingon gid ang pag-inom sa DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Tungod ang DTX 500 capsule may detoxifying compound ini siya nga nagatindo sa aton etay. May mga active ingredients, phytochemicals, ug antioxidants naman ina pangontra sa liver inflammation at paghubag sini. Ha? Kag syempre, likawan gid bitaw kinanglan kay nga kung pabayaan mo lang magaresulta ina sa cirrhosis o cancer of the liver. So, hindi pwede gid kinanglan active na siya adlaw-adlaw, healthy gid ang aton atay adlaw-adlaw. Na mag DTX 500 capsule, pwede mo na mabakal sa imo man mga suki nga mga butika, kag pwede man maka-order online paagi sa paglagin sa www.kalusuganyan.ph ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Okay na, Tita Wilma? Katuan na ito ang na mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa itong sa ka-horoscope kakaroon niya nga adlaw. Mayong hapon lang dagalianay kay Alex Montesa, ama, kay Nel Nerealista, mayong hapon lang monitor sila. Kay Ophelia Galero RC, yes, always man monitoring. Salamat din sa mga taga-Isabela dira. Kay Martin Aliling, kay Marlene Grijaldo, Giking Rios is watching also. Thank you so much. Okay, padayuno naton, ari nakita sa zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, ang mga ining mga nataw, Marso 21, tugtog Abril 19, Aries, silia ang malinong kag wala iya sang reaction para sa imo mga katupad balay. Kaya nga, ikaw ang tao nga makapasubside iya sa makapahagan-hagan sang kaakid sang imo da tupad balay. Madasig ang pagtahaw sang kaakid tungod sang imo man mabugnaw nga kinaiya. Wow. Maswerte mo nga mga numero, Aries. 28, 31, 12, 42, 50, kag 48. Your lucky color is ivory white. Sa mga Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 tugtog Mayo 20, ay nano, feeling mo karon nga adlaw frustrated ka tungod sa imo tanom. Ay, ba daw maka-relate ka man bala, no? Kita ang Taurus karon nga adlaw feeling frustrated tungod sa iya tanom. Ara hibalua sa YouTube suno sa imo horoscope. Hibaluon mo sa YouTube ang gusto nga pag-atipan. Kasi hindi ka kabalo mag-atipan, especially ang yung mga lain-lain nga klase ng cactus. Ara lang daw sa YouTube wala kung paano na sorry again. Tandaan lang naton nga mga tanong may mga kabuhi man pareho sa aton. Ano istorya ha? Tantang ginaatipan mo ba lang? Tood na. Maswerte mo naman numero 10, 14, 52, 28, 25, 35, kag 40. Duhat purple is your lucky color. Mga Gemini, Mayo 21, tugtog Hunyo 21, hindi lain nga reaction kung mabalaan mo na ang tanan, kung ano man ina, ha? Ipaagi mo lang sa matawhay, kaya digmakon mo lang, wala lang, para wala ka mo. Para maswerte mo man nga mga numero 32, 25, 10, 41, 51, kay 35. Cobalt blue is your lucky color. Sa mga Cancer naman, mga Cancer na tao Hunyo 22, tugtog Hunyo 22, ay respetuhang pagkatao sa imodera timbang sa balay, Cancer. Tao man na pareho naton. Amo ina ang pamaagi nga makuha mo ang iya loyalty. Taktogin na. Ha? Tratuha siya nga daw pareho mo. O kinahanglan mo man ang pahuway, Cancer, ha? Para magbayo mo pamasyag. Maswerte mo nga mga numero 8, 16, 25, 38, kag 45. Lilac violet is your lucky color. Sa mga Leo naman, ang mga Leo na tao Hulyo 23, tugtog Agosto 22, nag-apply ka immigrant application. So, sa imo horoscope, pumabaton ikaw. New life, ang imo ma-experience sa imo pag-travel
basta matay nga lang tapos sa pandemic, okay, gina. Good for you. Okay, nasuwati mo man nga mga numero, just 8, 23, 53, 13, 36 kag 42. Fine green is your lucky color. Kag sa katapusan man nato nga zodiac sign, Virgo, ang mga Virgo naman, nga tawag gusto 23, tugtog Setyembre 23. So, sobra mo nga katinilo. Mangin masakiton ka. Kag makaangkon ikaw sa allergy sa skin tungod sa alcohol. Ay, kinahanglan mo, Virgo, magpa-check up. Hindi ba tutulog kang sobra-sobra ka magkatinlo sa lawas mo? O, gina-allergy ka na. Kaya nga wala nang kagaw lawas mo. Hindi tuwad man, Virgo. Maswanti mo na mga, hindi na namin ang allergy mo, magpa-check up ka na, ha? Maswanti mo nga mga numero, ha? Ano gani tatuwe? Yes. 15, 28, 32, 25, 43, kag 10. Mango orange is your lucky color. Ina ang katapusan natin ng zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Or relax lang, anay, ha? Mabalik pa si Tito Wilma pagkatapos ng silaman ka mga importante ng mga pasibalo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, balasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayuno na ito ng pagpangamuyo of dinig yung si Tito Wilma para sa ito na orasyon para sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
Salamat man sa itong sinibang palangga ng mga palamuti. Pero preparado na din ito ni sa tasa nga mainit na tubig kay sa kasashes and Samson Plus Coffee Mix para naman sa itong coffee. Wala na si Tito Wilma sa nga panahon, kay Rinan Payungayong, kay Rexus Ungsod, dire sa may pub gas station sa Barangay Dos Hermanos, Talisay City. Thank you. Gid Edilaw sa Virginia, salamat gid sa inyo. Ang ating Bible verse for the day, halin sa Luke chapter 17, verses 3 and 4. And it says, if your brother or sister sins against you, rebuke them, and if they repent, forgive them. Even if they sin against you 7 times in a day, and 7 times come back to you saying, I repent, you must forgive them. Salamat din mga palinggan na ito ng mga tagpalamati. Pasensya sa wala na ito malabutan. Buwas na naman sa standby sa matahong nga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!